Pila ka mga salakyan ginpangbuka ang bintana kag may ginkawatan pa sa banwa sang Leganes kadungan sang highlight sang Saad Festival sang Domingo. Kapulisan nagpahayag nga gabunan nga kawatan ang suspek. Ini ang gintutukan ni John Sala. Tubtob subong yara sa gihapon ang trauma kay Melbert matapos nga naabtan sini ang iya salakyan nga bukas na kag may buka pa ang bintana. Nakapark ang salakyan sini sa higad sang karsada sa atubang mismo sang Leganes Central Elementary School. Gani wala gid ini maglaom nga mabiktima ini sang kawatan bangod adlaw mismo sang highlight sang Saad Festival sa Leganes natabo ang insidente. Nakibot na lang gid ko pag-open ko sang salakyan, may buka na sa windshield sa passenger side sa front seat. Then may buho na siya. Probably didto nila ginkuot para mabuksan ang salakyan. So, wala gid ko nag-expectar bala nga sa highway ang salakyan nakapark. Maluwas sa salakyan sini, duha pa gid ka mga salakyan ang ginbuka man ang bintana. Suno sa Leganes Municipal Police Station, indi tumandok sang banwa sang Leganes ang suspek kag nakita lang kuno sini ang oportunidad nga madamo ang salakyan nga nakapark kag wala ginaatender. We have already consolidated ang mga CCTV footages to prove, and we have witnesses nga siya ang perpetrator sa amo nga pagbuka sang windshield, and nakakuha siya sang black and gray nga bag containing 4,000 pesos and other documents nga ara nasulod sa amo nga bag. Base sa ila pagpakig-angot sa iban nga mga police station, residente sang siyudad sang Iloilo ang suspek kag isa ka minor. Madamo naman ini kuno sang kaso sang kapareho nga modus. Halin sa pag, ano, wala kita nag-untat, no, sa pag-imbestigar sa sining perpetrator, and may mga previous records ini siya, lalo na sa city. Natalana naman nga magpasaka sang kaso ang kapulisan subong nga semana. Abiso sang Leganes PNP sa publiko, ilabi na sa mga nagapark sang salakyan nga indi magbilin sa mga malahalon nga gamit ukon mga bag sa salakyan, kag kon indi gid maibitar nga madugay ang pagpark sang salakyan, siguraduhon nga madamo sang suga sa lugar kag may nagabantay nga security guard. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.